Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 2, Bayang Gabi, Kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinarya kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republika, sa Provincial Disaster Management Program Division na Sir Gan. Maayong gabi. Mayong gabi, Action Brian, no? Kung sa atong mga listeners, ari atag naton lakat sa atong tiyempo sining gabi, Huwebes kita karon, Nobyembre 5 to 2020. Wala niya epekto si severe tropical storm sa aton, ginadili niya lang ang ulan-ulan, no? Mga truck kag subong man ang intertropical convergence zone. Malayo isa sa aton, nagaantad din isa sa distansya 340 kilometros ang kalayon sa nasidlangan sang Basco, Batanes. Kagari siya sa 20.2 degrees north, 125.2 degrees east. May kabaskugon ini siya nga hangin kapin sa 100 km per hour. Nagamadlos ini siya masobra sa 125 km per hour kag nagagiho na ini siya matamat padulong sa nakatungdan nga direksyon sa sulod sang 20 km per hour. Ang active tropical cyclone nga Siguni, nagwa na sa aton ay nani siya epekto di sa aton, no. So mabagyohon karon ang tiyempo dito sa Batanes kag Babuyan nga halin ini sa severe tropical storm nga si Sione. Ang maulanon nga tiyempo nga may pagmadlos nga huyop sang hangin halin man sa gihapon sa severe tropical storm nga si Sione ari sa lugar sang Ilocos Norte, Apayao kag sa iban nga bahin sang probinsya sang Cagayan. Ang Metro Manila apektado man diri sa aton sa Kabisayan, Mindanao, Calabarzon, Mimaropa, ang Kabikulan kag kaprobinsyanan sang Pangasinan, Zambales, Bataan, Pampanga kag Bulacan nga magalumon ang aton kalangitan nga may lapta-lapta. Ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob nga sa trough ni severe tropical storm Sione kag intertropical convergence zone. Ang iban nga bahin sang Luzon may pag-uum-guom ang kalangitan asa nga magalumon ang kahawaan. May dala lang ninaliguin nga mga pagulan halin naman niya sa localized thunderstorms. Ang kasarangan asa nga may pagmadlos nga huyop sa hangin nagaapekto diri sa Central Luzon kag sa iban man nga bahin sa naaminan sang Luzon nga halin sa namin ha nakatungdan pakadto namin na nasidlangan ako northwest to northeast nga may kasarangan sa nga mabalod ang kadakatan. Diri sa Kabikulan lakip na kita diri sa Kabisayan kag Mindanao ara lamang kita sa mahinay asa sa kasarangan
nga magahalin naman ang hangin sa naaminhan na sidlangan pakadto na aminhan na katungdan kag ang Metro Manila kag sa iban man nga bahin sang Luzon magahalin naman iniya sa nabagat na nakatungdan pakadto na bagat na sidlangan o kung southwest to southeast nga may makanay hasta sa kasarangan na mga kadagatan. So diri sa aton local nga forecast, particularmente sa aton probinsya, magalumon ang aton kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanago aton mabatyagan sa kabugusan sang aton probinsya sang Negros Occidental lagit man ang syudad sang Bacolod. Kag makaagom kita diri sang mahinay hasta sa kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Magahalin sa naminhan na sidlangan pakadto na aminhan na katungdan o kung northeast to northwest maga-influensya sa kabukusan sang isla sang Negros. Nagapabilin na niya sa gihapon ang kondisyon sang atong kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa atong baybayon sa probinsya. Alas 6:27 ni nga hapon nagunas 0.5 metro ang kanabawon magabalos ang taob karon. Alauna 3 sang kaagahon sa takos nga 1.7 metro ang kadalumon. Kag alas 5:19 sini nga hapon nagtunod siya ring adlaw magabutlak naman siya alas 5:36. Buwas sa aga. Ari kita subong 25 hasta 71 degrees Celsius gihapon. So muni kabugusan sa aton nakatsimpo sini nga gabi. May kayo diri sa aton datro tawhay na gid Sir Gan, ano? Oo, may kwan na nga, may kung kaisa may intermittent lang nga ulan-ulan, talite pro daway sa epekto sa aton. Gani man di na to nagmulumadlos gamay may mana masa. Sir Gan, salamat. Sige, welcome. Mayong gabi, sir. Mayong gabi. Una sa balita, una sa aksyon. Actually, inisisyon ni mga kaksyon, medyo malayo-layo diri sa ato na. May mga lugar nga napaidalom sa signal number 1, signal number 2, pero ikumpara mo siya sa bagyong Rolly, layo gigitama ang iya siring distansya. Lipay kita, no? Kaya hindi kita gusto nga madugangan pang problema sa Pilipinas, labi na gitong mga lugar sa Catanduanes to sa Bicol region, sa kundi din na lang to, no? Nga kadamo sang subong, syempre way pagid sila yung makabalik pas normal. Padayon pa karon ang bulig nga ginahimo sang Malacañang. Alas 7:08 Action Radio Philippine Standard Time. Pero sa mga utod na ton nga nagapuyo sigad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang Kasubaan kag Kabakyasan. Alerto lang 24/7. Sa balita, una sa aksyon. Antes pa naman tanan ang aton gid pangamuyo, importante gid ini sa tanan nga tinion kontra sa COVID-19, kontra sa naman nga sa isang balatian disaster kag kontra sa mga problema. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan.
kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Samla City 12 na mga ka-aksyon sa buong adlaw Webes kita. Yari na sa Nobyembre 5, 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon radyobacolod.com.ph. Sa web bisita kamo to kay makamonitor man makabasa pa. Sa YouTube sa aton sa nga Twitter account kadto lang kamo dira, type nyo lang Aksyon radyobacolod.com.ph. Kag i-share, i-likes mga kabes, mga ka-aksyon para at least mas maglapnag pagid ang aton sa nga information. And sa mga texters naton yaring numero 0938225517. Sa mga watchers naton, viewers naton via FB Live, bisita lang sa comment section kag ibutangin nyo sa nga mensahe. Palihog lang 2 to 3 liners lang please para mahatagan ginaton sang hustisya kamo tanan-tanan dira nga nagakomentar. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, tob-tobla sa 9 ang takna sininga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Sako ang by bust karon diri sa syudad sa Bacolod Bag-Aksyon sining hapon. Mayara sang by bust naging patigayon dira sa Barangay Banago. Partikularmente na sa Purok Langis mga kaksyon. I-check tari karon sa patrol ang duga nga detalye. Digid man tuman kadako pero basta by bust gani ang mga utod naton ga ka bad trip gina kaya muning nagahatag iya katuntuhan sa aton siri mga kabataan kag nagausaro sini. Kaya naman sang aga may ara man sang ginpangluthang nga mga persona dira sa Barangay 3, isa ka puloy-an ang ginsulodo sa may mga kwarta at mga sakay sa mga tao to may salakyan gid sila isa patay may mga pilason kag subong man maka-aksyon enkwentro nagluntad didto sa area naman sang gihulngan Oriental Negros kagabi isa ka miyembro sang Philippine Army na samaran. Padayon pasubong ang pag-usisa man kung may ara sa nagkalasamaran or kaswalidad sa bahin sang New People's Army mga ka-aksyon. Padayon pa ang hot pursuit operation sa nasambit nga lugar. Samtang sa Kawayan, nagligad nga adlaw ni nagsungka ining isa ka 23 anyos nga babayi, Action Olivero, mga 4 ka tuig nga nangin fighter iya sang New People's Army. Ginrecruit siyang edad niya 18 anyos pa lang, tinak-an na guro sa gikalibots bukid, kag medyo gutom na guro basiway tumaygid kaon. Kung kabati lang mo sa interview kagina ni Action Rex Cantong sinus direct sa udto, nagpananugid to sa blanga ang nagabusog yang sa sining mga komunista amo lang si Sir Juma Season ang yang ama tinaos bukid gutom gaturong ang mata. Diya masugo na ni guros kagutomon kag kapigaduhon sa bukid bit niyang 357 ya no and mga balas ni baskog man nga babae kay nangin Action Oliver mo leader sa isa ka squad sang NPA. Di kung leader ka, o di may mandate ka daya, may command ka. Tinambal niya, surrender siya kuno. Kay ang nag-recruit gani siya, nag-una pa surrender siya, ti mano pa kundi. At i-eclipse siya, no? Ipaidalom sa Enhanced Comprehensive lang program sa nga gobyerno
agod nga may benepisyo siya kag makaumpisa na naman sa iya sini panibag-o kag matawhay nga pangabuhi sa sabak sang gobyerno. Action firing line. Sa iban nga balita, maka-action check naton kara mga balita gikan sa syudad sa Bacolod. Kahapon ang report may ara sang 28 barangays na out of 61 barangays sa Bacolod ang gindeklara na nga COVID-free mga ka-action. Amo ning maayong balita. Action firing line. I-check naton karon kung inibala na dugangan na o kung anong sitwasyon man. Base may nakalinyada naman to another barangay. So dako nga bulig para sa ton tanan-tanan kag congratulations. Bacolod non, Negrosanon nga nagasinulod diri nga naga-observe kita sang husto nga health protocol kaya man ang pinaka-enkwentro sa kay COVID-19 magluwas sa bakuna. Action firing line. Ang iban nga balita karon sa Bacolod, check manaton karon na kumusta ning rerouting nga ining na-endorse na ni didto bala sa kwan sa LTFRB ang southbound nga mga salakyan nga nagabiyahe pariktahon sa Ayala Malls daw. Liko diri sa may Vendors Plaza, balik naman sa SM mga ka-aksyon. Endorsement approval na lang ginahulat diri sang LTFRB. Action firing line. Ang iban nga balita gikan sa probinsya mga ka-aksyon, ang iban nga balita sa probinsya with Action Marlon Hirabiyati, mga hospital watchers salin sa mga banwa sang Negros Occidental pwede makapahuway-huway sa balay nga ginarkilahan sang LMP Negros umpisa subong nga adlaw. At may man ang nagligad tong adlaw pa feeling ko nagmeeting ang mga alkalde mo do Martes ato sang hapon diri sa Negros Occidental, no? Para mga alkalde sa mga munisipalidad ini, no? Agod magpangita sang isa ka puloy-an nga tiniran sa mga watchers sa regional hospital nga ara sila sa gwa nagapatial sang init, tunog, ulan at tanan sa gamsam nila Action Oliver mo. Oo, kaya hindi sila pwede makabantay sa pasyente nila sa regional hospital. Tawgon lang sila kung may kinahanglanon. Tinaidiyahan mga ka-aksyon ang ining problema, pero bisan ano pa nga hilay-hilay mo sa ginrintahan nga puloyan ko ng imo utok na galupad sa sulod yapon sa ospital kung kumusta itong pasyente mo do hindi ka man yapon mahimo sina. Ang pinakanamit gid sana nga ara na sila sa tupad sa pasyente nila. One watcher at a time in the Action Oliver. Simple na gina kag ipatuman ang health protocol. Basi matuktukan taliwat ang tagipusoon kag huna-huna ni Dr. Julius Drilon ang chief sang hospital abi. One pasyente, one bantay sa tanan nga oras kag ang iban dira palibuton kag mag-observe sang health protocol mga tawo daw wala na guro ka simple guro do para kaluluoy gid sa mga tawo. Sige lang, kay may adlaw gina nga makaag. Imo pala ni subong ila naman na dason. Action firing line. Kumalaw ka na nasang bot sa lingon ta. Action Brian Borden. Action firing line. Antes ko gali maka-aksyon magpalawod sa mga balita dito sa national anong significante nga celebration today diri sa Negros Occidental. Nagaselebrar kita maka-aksyon sa ginatawag iyang ika-122 nga 5 de Nobyembre, no? 122 nga 5 de Nobyembre sa way nakahibalo kung ano ning 5 de Nobyembre. Amo ni siya maka-aksyon ang pag-umpisa nga naghilway man ang Negros Occidental gikan iya sa mga Spanish colony, sa mga Spaniards before sadtong 1898 mga ka-aksyon. Dugay na 1898 mga ka-aksyon. Pero ang pagtawag sa aton diri nga 5 de Nobyembre ginpirmahan ini ni Presidente Corazon Aquino sadtong 1989 sa idalom sang Republic Act 6709 mga ka-aksyon, no? Gintapos dire ang pag-uyat sa mga Spaniards, mga taga Espanya ang pagkontrol nila sa aton dire sa Negros Occidental. Sino mga tao nga ginkilala sini, no? Of course, kung ara ka diri sa syudad sang Silay, amo ni si General Anisita Lacson, kilalang na Action Oliver kay taga Silay ni siya. Damo gin malakson da. Way labot sa Action Oliver ang pamilya family Gules. Dira man na sa Silay Action Oliver, no? Ang Locsin kag Sabongman Severino
Amo ni mga pamilya nga naghimbon before agod nga pa surindiron ining mga Espanyol. And nag-decide sila nga mag-revolt November 5 mga kaaksyon. Ginmanduan man si Juan Araneta man diri sa part sang Bago, particularmente may hasyenda na siya direksyon Oliver sa Maaw. Siya plastar kamo da, maplastar man kami di sa silay. Ilap naga da mga tao nyo, pero sa prangkang istorya, jutay lang to sila. Ang ginhimo nila, naghimo sila sa mga kanyon nga himo sang amakan. Nag-ubra tapos pinangpintahan nila itom. Tapos inbutang nila sa mga rueda na bla rueda nga do iya ka kalisa na bla na. Nga nagapurma gid nga do kanyon gid mo, na. Tapos nagpinaubra sila ni Juan Araneta kag dilakson sang mga armas nga palwa sang lubi. Kag sagi nila ka sagi nila ka butang kahigot pagkatapos do mga Armalite, pa man Armalite sa una, no? Yun do mga single shot bala sa una nga kada tiro mo kamang, kada yon kasi single shot mo. So damo ang nagpahimo-himo sang armas nga lahog-lahog hasta nga napahog nila ang mga Spaniards, mga kaaksyon, mga Espanyol, ay mga Spanish nga mga utod ta, biko gani mga mabuot sa una tuntog ibang sila man. Puwerteng pang rape nila sa una di Aksyon Oliver mo. Oo, pinanago sa mga bahay din ni Grense sa una, puwerte ya. So napahog sila pagkakita nila hambal ko sa mga Espanyol. So grabing mga kanyon to. Sir, ni manuta bato patanis mga Negrosano, de. Ahay, nag-hands up. Sila surrender kami. Amo na nga may 5 de Nobyembre. Igot nila bukaron. Pinangwasag nila ito mga kanyon. Mga amakan galito. Action firing line. Tanong muna kayo na pusasan sa mga Negrosano. Anyways, congratulations sa nga mga tao. Congratulations sa aton tanan-tanan nga nakamit naton ang demokrasya paagi iya sa kung isipon mo gid way labot sang kaisog, abilidad, taktika kag ideya nga ginhimo nila kung paano nila ginpa-surrender ang ini nga mga dumuluong mga kaaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Sige, ang mga balita ya sa nasyonal mga kaaksyon ti amo ini, no, ang mga balita sa nasyonal. Ang bagyong rolling nga naglaslas to sa area sang Bicol region. Nasa Catanduanes to kag sa dinalan to nga lugar na ara na sa ginaprubahan nga 26.6 million pesos nga ayuda paagi ini sa DSWD, no? Imagine muna imo nga 34,700 ka pamilya. Kung ikuan mo siya sa tao, equivalent mo siya sa tao, individuals, ara siya sa 138,209 nga ara nagatiner karon sa 1,002 tanan ka mga ginatawag evacuation center. Samtang may ara pagidya sang 12,500 ka pamilya, kung equivalent mo siya sa individual 47,600 makaksyon katawo, naga-star sa ila sinitag sa tagsa ka mga himata. Action firing line. Ti konsumahon mo ba o lapit-lapit iya sa 80,000, no? 80,000 katawo ang ara subong sa mga sa sitwasyon nga ti inang paningkamot gid kag baka patibawas sa sitwasyon nila bangod sa pagtira iya o paglabay ang paghatag sang pwersa ni Rolly nagligad nga adlaw nga Domingo sang hapon kag ti ara amo ni ang resulta. Objective, balanced discussion. Sa iban nga balita bakaksyon sa nasyonal, ang Malacañang nagpalayag ginkalipay sa Malacañang Action Oliver. Ining result karon sang ginatawag iyang 2020 Global Law and Order Survey nga nabase ina sa US or US company nga ginatawag nga Gallup. Sa diin ang pungsod Pilipinas mga kaaksyon yara sa ika-12 sa 144 ka mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan nga pinaka-safety puy-an Action Oliver. No? Ika-12 ang Pilipinas sa 144 ka mga pungsod nga pinaka-safety pagapuy-an ti mayo man, no? Tigin kilala gin man kuno sang tao according to Attorney Harry Roque, sa ginkilala sang tawo ang ginpatuba ni Presidente Rodrigo Duterte nga peace and order nga priority niya under sa iya sini nga leadership. Action firing line. Ang mga local police, amo ni sila ang mga tawo, mga police force, amo ni nga mga tao ang pasidunggan sini sa pagpaduman sang ginatawag iyang katawhayan mga kaaksyon.
Samtang sa iban pang balita sa national, 24 million pieces sang vaccine ang pagabaklon sang gobyerno Pilipinas kon ini ang yara na. In fact, sa Enero, Tubtob, Marso, may patigayon ng paghikotar sini kagini nga vaccine mga kaaksyon. Una nga ipang turok sa mga utod ta nga mga pigado, mga vulnerable nga sektor, individual, ina mga frontliners naton para ma-prevent naton ining si COVID-19. Samtang ang tali karon sang COVID-19 sa Pilipinas, yara na sa 389,726 ang positive halin sang Enero iniha. Kag ang bag-ot today, ara sa 1,594 ang aktibo nagapabilin sa 32,773. Ang naka-recover nagdangat naman sa 349,543. Kag ang patay nagahuluhamboy na sa 7,500 kay ara na sa 7,409. Action firing line. Kamay pa nga maamat-amat gid buhin ining nagkalamatay sa matag adlaw nga tanan. Suno ganay sa pila ka mga eksperto, dapat nga ang tutukan naman subong sang gobyerno magluwas sa prevention sining COVID-19. Prevention naman sa pagkalamatay sa mga nagkalabiktima sining nasambit yang virus mga kaaksyon. Action firing line. Sige, balikan ko na karon mga balita pagid sa national mga kaaksyon. All update kita gamay karon sa US election, no? Kaya nagapanguna gyapon si Joe Biden, isa ka kandidato sang Democrat. Ang enkwentro niya, amo iya ang incumbent President Donald Trump sang Republican, sa diin padayon paghihapon subong ang inisipay sang electoral votes mga kaaksyon. Action firing line. Kahapon pa lang si Trump medyo dismayado siya. According to the president, nga daw may ara Action Oliver sang dinayaay nga nagluntad kun nga na pabilin siya or behind siya sa panamo-damo sang buto batok sa kay Biden. Si Biden naman subong daw na sinag na sa iya sini pananawan ang iya sini nga kadalagan. Action firing line. Kay nasang udto gani ang pila ka mga supporters sang ni Trump dito sa sang Arizona ang nagpalayag nga ini sila ang magaprotesta. May mga ginaayo Action Oliver nga recount ang kampo ni Trump. Duda sila nga may ara sang dinayaay. Action firing line. Ti kabalo ka dito Action Oliver para sa inyo ihibalo dito sa USA. May ara sang 538 electoral votes sa masobra 50 ka estado, Action Oliver. So sa 538 dira, dapat makakuha kada una mga 265 to 67 270 votes, electoral votes. Kay secure ka na nga ikaw ang daog, Action Oliver. Si Biden kay na lapit-lapit na daw 250 plus na. Si Trump daw ara lang sa 220 plus. So matulutak klaron, pila na lang ka porsyento ang nabilin sa electoral votes ang ginahulat sa sining nga mga tinion. Sometimes medyo nagakulo-kulo ang paghatag sang paghaboy ba pagtransmit sa mga buto kay may mga complaints si Trump. Di daw Pilipinas man no, once gani perdi ka gindayaan ka na. Daw mo na bla, galing diri sa aton. Daw tuod gimantod nga may dinayaay man. Action firing line. Dito ya daw malabo ida sa amo na ka grabe nga advanced nga technology sila to. Hugot na to katama ang ila sila nga mga board of canvassers. Ang ila sila nga kumilek dito ng sistema, na? Why na to ya problema? Galing kiti once gani kuno hambal nga gindayaan ka, manog pierde ka. Action firing line. Kag diri sa aton iya ate may mga Hilogarsi to so na Hilogarsi manabla no. Ang dinayaay di sa aton perte sang during that time nga ang butuhay kag ang tali nga ginatawag Action Oliver ginalawag pa isa-isa lang nga kahon. Baw ang pulo to pwede mo himon sa gatos mo. Amo na mga suspetso sa iban way magikuya kita yan no. Sa board no sa school abi sa eskwelahan no? Sa inisipay na inaiya no. Dito iya
Ang mga tao to, wait, nagasapak gani isang mga hatag-hatag to kung pila ka pisos, Ang iban nga buto to ginpaagi gini sa email, halos tanan internet na to, online dito halos tanan mga kaaksyon. And then tapos buto na sa tawin na sila sapak gahulat na lang na sila kung sinong bagong presidente. Action firing line. May mga balwarti mantusla, sa muto nga mga lugar, Lantawon tanay koron hulat-hulat tunta, Diri sa Pilipinas suwong gani mabasahan ko di sa social media, sa lantawan nyo bla by February or January 2021, damo na ni ang ginatawag naton lubag sa ginatawag nga Health Protocol Action Oliver. Sila kung ano ni Butsingon nila man. Action firing line. Okay. Hindi. Sobra na 200 kagapon pa lang, sobra na 200 ang electoral votes, hindi 164. Sige lang, i-check ko lang karon kay may latest ko nga 164 si Biden, 114 si Trump. Oo. Kakahapon pa lang 200 plus na mo. May 20 to 213 na wala bala, Action firing line. Anyways, thank you again sa imo sending information. Now, diri sa aton by January 2021, damo maka-violate Action Oliver sang health protocol. Sa daysin-o ini sila. I'm sorry. Amo ni ang may handom magpapili sa 2022. Action firing line. Nga kadan la kita sang tao din la kakasang face shield kag face mask la kag mangilay kag magyom-yom. Action firing line. Isang pustahan pagkakasya na day motoriso ko health protocol butuhon ta ka. Social media puro ka advance sa mga utok sa tao mo. Kung nabasa na lang sitwasyon ta. Anyways, good luck sa aton tanan-tanan. May nagapamangkot nga do ka interesado gid sa aton nga sagi naton report ang election sa US man. Simple man na ang US amo ang may dako nga poder kag amo pinaka-powerful nga pungsod sa bug-os nga kalibutan. Kung wala ang US Action Oliver, siguro ang West Philippine Sea dugay na nigurogin hapan sa China. Action firing line. Nga gina-claim naton nga si ang West Philippine Sea is part of the Philippines. Naga-claim man to ang iban, may mga iban pa nga pugso, naga-claim man dira ang China labi na gid. Subong may ginapatindog na dasla gaday sa mga porsyon da. Pero kay naga-intervene dira ang US, amo na kung isa daw hadlok mas lagi na palabyan sa permiso ng US da sang kuan sa mga barko kada kudlagko kaya ka militar. Action firing line. Amo na nga daw maano kita to report what those happenings didto iya sa US kung election ang paghahambalan. Ako nag-enjoy ko yung maglantaw sa ila to Action Oliver. Mga president. Actually, may 2 or 3 pagid ka nagpapili presidente, mga independiente. Why na sa zero ganitong isa ka presidente? Sila na lang dua, ang Democrat kag ang Republican nga may mga political party, Dua ka political party. Dua lang gid. Diri sa aton political parties tadi gadululubli. Na damo ya mansig sino pwede makahimo grupo. Action firing line. La 7:34. Action Brian Morden. Action firing line. Padayon sa aton sini nga pagpangalagad, Action Oliver may national kada nga itira before 7:30. Why na? Okay, sige. Kahapon ang report sa Bacolod Action, we have 28 barangays na ginatawag naton COVID-free, which is isa ka maayo yang indication sang pangontra COVID-19, Meaning nagamat-amat na gidman lower down ang numero sang COVID cases diri sa aton, unlike sa nagligad nga mga binulan nga ginakurog kita diri. Action firing line. Sa prangkang istorya mga utod ta outside Bacolod, kon ari kamo diri naka-eksperyensya kamo kung ano kadelikado si COVID-19 sa nagliligad nga mga binulan. Kita kalang tawo nga hindi mo kilala do malagyo kay mo. Action firing line. Pero today, halin sa nagligad nga mga inadlaw, may mga indikasyon nga ang nasambit iya nga si COVID-19 diri sa Bacolod nagnubo. May mga tagtuday jets na gidman lang kita, may one day jet na lang kita gani nagligad nga adlaw, pero di mo siya mapugnan kiti everyday may ginaswab mo. So may mga changes in everyday. Ang pinakanami lang da kay hindi na kita makalabuot pa sa tag 50, isagatos or masubra pa. Kag may mga declaration na sang barangay COVID-free mga kaksyon. Last day may ara sang 28. Let us check tonight kay basi may bag-o naman bla nga nagdugang abi kag ini nga mga barangay panglawagon kuno karon kuno nga mga barangay ini. Pero amo na gihapon hindi kita mangin complacent gihapon or hindi kita mangin kumpiyansa gihapon,
sa sining declaration nga ini nga magpinagusto na kita dira because nga COVID-free na kita. Ang aton sining pagbantay sa matag adlaw nga tanan sa tanan nga tinion mga kaaksyon dapat buhaton naton gyapon kay kita lang gid ang may dako nga poder dire nga mapalayas ta si COVID-19. Online sa firing line. Sa aton nga linya ang aton siring city administrator sa Bacolod, Ma'am Ang. Good evening, ma'am. Good evening, Action Brian. Good evening sa tanan nga tagpalamati sa mga gabi. Ma'am sa baron ta kagamay lang gid ma'am ha. Akon do kwan ko labay-labay lang ni bala ma'am. Kung ikaw bi ma'am ato sa US, sinong botohon mo ma'am, si Biden or si Trump? Biden. So imagine mo na. Nga ma'am si Biden ma'am. Well, first of all, ang iyang running mate, si Kamala Harris. I have been following her for maybe the last Ay, really? 3 years. Oh, okay. And I thought gani siya ang manginuna nga babae nga presidente pero napirdi siya sa primary. Yes. Ginpili man siya gyapon nga mag-vice president. I think they will do a good job. Nakibot mo ko gani nga si Biden ang lumusot kay abi ko siya man na gani kay do siya ginang tunog ang ngalan sang before pa nga nag-election ma'am ano? Yes, oo. So, alin pa na sa sang Attorney General siya sa California at nag-senador. I've been following her kag namian ko sa iyang story and of course ang iyang her politics. Sige ma'am, amo mala na akon kay do kablo ka galantaw ko subong sa election sa US do na enjoy man ko nga basta do ka nami lang. Okay. Do mga 6 electoral votes na lang. Ang nabili no. So first 270 electoral votes amo nang kwaon da sigurado daog na no. Oo, daw 254 na subong si Uncle Joe. Oo, daw kwan siya 264 na, 264. 264, yeah, 264. So 6 electoral votes na lang tinanglan. Actually gani daw 260 na gani ma'am to be safe to 270 gid dapat do mo na bi. Yeah. Pero kaya ang Nevada is leaning man sa iya daw 6 electoral votes na swak gid siya sakto gid. Pabor gid sa iya tanan. Amo gid. Kung makuha iya ang Nevada alone, pero may iban pa gid nga gina-contest sa subong. Si Trump gani gina daw wild na balya may dinayaay or do kahapon pa lang tihambal nila reklamo ka lang tapos eleksyon na. Tabado yunon talang ni anay. Anyways ma'am, salamat gid sa imo sa time sa mga gabi ma'am. Kahapon may ginpagwa ka mga report sa EOC dira 28 barangay sa Bacolod so far COVID free na and nalipay gid kita no. Anong pinaka-update pa gid today ma'am regarding sa inyo? Well, amo na subong 28 barangays ang wala na sang cases ng COVID for the last 14, maybe 16 days. Wow. 16 days na nagadalagan. So, ang ginabantayan ta lang na nga magsigi-sigi kung tani. So, pabakod ta pagid ang aton yung contact tracing, gina-intensify ta pagid. Kay para nga makita ta dayon kung in kaso nga may ara man gid nga mga cases nga ara lang dali sa community, madakpan ta dayon kag ma-isolate. Kag at the same time gapadayon ang aton nga surveillance testing action bright sa mga nagakalain yung mga sectors dala na daang nag-surveillance testing kita sa aton slaughterhouse. Kay sila gauyat sang pagkaon karne tanan nga all forms of meat na gina-consume sa taga Bacolod nagaagi tanan sa slaughterhouse. Yes. So isa na sila sa gin-test naton kag naka mga 98 gid nila ka workers dira sa slaughterhouse ang aton nga na-test no. Wala dugang pa na siya sa ika-third batch naton nga mga market employees kag vendors nga gin pang test man naton sa surveillance testing plus ang mga healthcare workers nga gina-surveillance testing tapagid. So sige ang aton nga pag-test sa mga sektor nga pirmi may interaction sa mga tawo. Kay dara naton makita kung bala may infection sa isa ka sektor or sa isa ka workplace, makita ta dayon kag ma-isolate, hindi na magdamo ang cases. So we are hoping ma'am next 2 to 3 days abi or isa ka semana ining 28 madughangan pagid ini ma'am bangod sa situation subong nga daw tulutawhay na gid man siya.
Hopefully madugangan pag na kung tani ang aton mga barangays, no, kag let me just emphasize nga ang aton nga success sa pag curb sang COVID-19 cases. Nagasandig gyapon sa aton tanan sa pag-cooperate sa mga tao, ang aton nga pag-follow sang minimum health protocol. Amo ginagyapon kag ang pag-cooperate naton sa mga guidelines kag mga pasulundan sa aton gobyerno. For example, sa isolation, kung mag-extract sa mga nega-positive na patient, mag-cooperate lang dayon, daw wala kita problema dayon sila. And then of course ang sa contact tracing, amo man mag-cooperate, hindi maghatag sang false information, kita kung kita naga-problema. So, amo na ang aton subong status ang aton mga barangay. So, meaning, mamang EOC, grabe ka stricto subong sa pag-check everyday sa aton yung mga barangay captains naton sa Bacolod, ma'am. Bangod sa mo sini nakitanta nga may ara sang maayong resulta, damo sila. Yes, we are constantly coordinating padayon ginayang aton pag-coordinate sa mga barangay captains kag importante ang ila role sa halos tanan nga clusters kag tanan nga interventions naton. May dako nga papel nga ang aton nga mga kapitan kag mga barangay officials, at the same time ang aton mga BHERTs, ang aton gid nga mga frontliners tungod sina amat-amat taman makita ang resulta kag nagaayo na kag naganubo na ang aton nga mga cases. In fact, ang aton active cases sulo-sobra na lang 200 subong nagnubo nagkaayo. Kag masigi-sige pag ginubo. So meaning may jutay na gid lamang katama mga aton sini nga mga lockdowns karon diri sa Bacolod nga mga houses abi or kung sa isa ka barangay may pila ka mga place abi dira nga gin-lockdown abi ma'am. Jutay na gid katama. Yes, nag-jutay naman, nag-decrease naman ang aton lockdown, mga naka-lockdown nga mga households. Kay tungod nagdubo man ang aton cases, Action Bri. Kanami no. Sang Monday si Sir Mel Feliciano kag ang his wife nagpauli na to sa ila. But Tuesday, Wednesday and today is Thursday. So far ma'am, the same sustain naton kung ano man nga mga advices sa before mga command niya under sa imo nga leadership ma'am daw why naman gid ka problema ma'am no. Wala na problema kay in place naman ang aton mga sistema. Halos tanan naton nga processes ginasunod naman lang. So daw ang aton mga cluster heads na master naman nila ang nila dapat himuon kag with the regular reporting kag ang amon nga daily huddle ginapadayon gyapon, gina-analyze ang mga data nga nagasulod kag ginaplanuhan ang mga masunod nga mga tikang na dapat himuon kung may ara nga mga cases kag kung may mga problema nga nagaguwa na ma-discuss dayon namon kay ara tanan ang mga cluster heads sa EOC. So gipadayon lang naton ang usual nga everyday operations sang aton nga EOC. Baka dami gid no. Ma'am, everyday hindi na to malikawan, may ara may 20, may nubo sa 20, may mga positive kita. Ano ni sila ma'am? Ano ni sila nga mga persona? Di ni sila ga ululubra gid most likely. Usually mga close contacts kalabanan di subong Action Bri close contacts. That means mapinpoint na naton ang may mag-positive, intensified ang aton contact tracing. That's why masalo man dayon kag mabalaan kag dayon kung may ara sa mga close contacts nga nalatnan or nag-positive kay automatic dayon ginatest ang tanan nga close contacts. So ang results ng aton testing kalabanan is close contacts, number 1. Number 2, healthcare workers gyapon may ara kita gyapon mga naga-positive sa mga healthcare workers kag of course may community transmission kita. So dira na nagahalin kag ang sa community transmission amo na nga importante nga kita nagaandam gid, naga-observe kita sang pirmi kita nagagamit sa aton mask kag face shield, kag naga-distansya kay dira na dagahalin ang community transmission. Ini sa mga cases Action Bri sa community transmission sa amon discussion the everyday kay sa presentation sang aton contact tracing team. Halos tanan sa mga community transmission ato nakaagigid sila attend birthday party, nag-attend bunyag, nagkadtogit sa mga mass gathering. So
ginaistudyohan ta na supong ginaobrahan na risk assessment supong sa aton EOC ining nahanungod sa mass gathering nga ini. Yes. Kung ano ba ang epekto kag ano pagid ang pwede himuon nga mapaiway ang paglapta sang virus sa mga mass gatherings naton. Ba magambal kita kani mga birthdays kundi mga families ang involved din ma'am ang ara da mga large number mga families malang mismo. Yes. So medyo kulon ba ano kay every Sunday and Saturday I don't know if this report naka lodge da sa imo sa nga office Punta Taytay ang iban nga mga Punta Taytay ma'am nga resorts naton damo-damo naging tao and then sa mga mountain resorts naton ma'am paano nato ni address la maigid kit tonight na open up tay ni ma'am. Actually, since ang COVID, matinir pa ni di sa aton until magwa ang vaccine. Yes, ma'am. Siguro, gaisip kita mga isa pa katuig. So, we really, hindi man pwede nga magpungko na lang takang mapahimuyong sa balay ta for another year. Kaya kinanglan man kita magwa, kinanglan kita magtrabaho, ang kabataan ta kinanglan mag-eskwela. So, we have to go back to our lives, no? Ang aton nga usual nga pagpangabuhi, of course, under a new normal. Yes, ma'am. So, ang importante lang, ginamanage tani maayo ang mga risgo. That's why nga, hindi man pwede nga hindi kita mag-celebrate birthday. Yes. Hindi man pwede nga hindi kita ang iban nga manugpakasal. Hindi man pwede nga hindi sila magpakasal. Kaya iban damo gani nag-postpone na. So, ang importante lang nga we have to keep in mind nga ginasunod dagit permi ang mga health protocol. Pagsulundan na kaya pasulundan ang inablang kung if you let your guard down, hindi ka magpantay, hindi ka magaligmat, gani, attend ka sa birthday party, damo tao, kakason mo imo mask, kay manyaga na ka mo, or makaon na may punsyon na, makaon, nalipat ka, nag-istorya ka, nagatubang ka, wala ka gyapon mask. So basta importante, nag-attend ka sa birthday party, pero most of the time, especially kung damo tao, ang imo mask is worn properly. Kag kung magkaon, hindi ka mag-istorya, kasi if possible, hindi ka makipaghalubilo kung kakaon. Dasigon mo lang kaon, pagkatapos mo kaon, balik mo dayon imo nga mask. No, but that is serious. Seriously, amo na siyang kakatabo action bright. Yes, kay kung nakamask kita, all the time nga gaatubang kita sa iban nga tao, hindi ka gid halos hindi ka gid matapikan, hindi ka gid malatnan. Yes. Kag hindi mo gid makuha ang balatian basta nagaandam kita. Tapos of course ang hygiene pag-abot mo sa balay kung nagalin ka sa damo tao, i-dispose mo dayon. I mean, ang imo nga ginsuksok magpaligo ka dayon, antes ka magsulod kung may ara ka tutigulang upod sa balay, o kung may baby sa balay or may comorbidities, makinanglan mas maghalong gid. So, amo lang na ang mga panumdum, hindi man pwede nga hindi kita magwa na gid sa balay ta forever. We have to go back to our life, but at the same time i-manage ta ang risk. I-manage ta ang mga risgo nga ara sa while ari pa ang COVID-19. May ara gid risks, no? Makadto ka sa imo ipaminsaron kinanglan gid ko bala makadto sa ini nga ponsyon. Kung kinanglan gid you can go. Anong dapat ko himuon nga maproteksyonan ko lawas ko kag maproteksyonan kong akon nga pamilya. So those are the things lang gid nga dapat we keep in mind while we go about our daily lives. No, samtang ara kita sa gwa, kakadto kita sa aton ulubrahan, kinanglan proteksyonan tang lawas ta, proteksyonan ta man ang aton mga kaupdanan sa trabaho. Yes, importante may alcohol kagid kaya mo ning una gid nga makabulig si ibo nga mapatay si virus kung may ara gid man sa kamot mo na mostly. Yes. Yes, pero amo na ang tatlo lang gid na mask mo, distansya ka, hindi ka magpalapit, distansya ka, kag may alcohol ka. You're good. Kag hibaluon mong imong kaatubang da kon kilala mo gina kon hindi no para sigurado gid nga layo yes. ko. Yeah, kag bisan kilala mo pagani kung kisaman action bright kag wala kita kabalo since kadako sang percentage sang mga asymptomatic nga naga-positive na wala ka nakita, why sila na test, why tamabalan, may carrier sila, wala lang sila sintomas.
pero makapanglaton sila sang virus. Grabe, no? So muna dapat nga nagaandam kikita. Make it a habit nga hindi mo kit pagkakaso ng inong mask. Yes. Kumbaga, part na nisang kabuhi naton subong mga isa pa katuig nga uluantos Yes. abi. Oo. Pero do hindi Yes. nagidya amo na ma'am kaangay sa nagligad to nga do mga kwan kita na kita lang ta tao do ka haladlok nagid subong yan do ka normal na sitwasyon ta. Do ka okay na gid. Oo. Okay sa in the sense nga nag-jutay ang cases, Aha. pero kung ako ya personally magwa ako ginatratar ko na yang ginatubang ko ya Yes. positive. Mhm. Parang permi ka bala defensive, Correct permi na. ka naga-andam, permi ka naga kung may ginatubang ka kag nag-istorya siya sa imo king kakasyang iya mas, Mhm. politely tell him, remind him nga palihog ibalik lang ang imo nga mask kay Yes. hindi kaya mag-istorya kung wala siya ga mask. Oh, pwede ka gin nga mangin kwan man ikaw mismo sa wise ang pareho mo man nga tao ina nice Yes. way lang. Ina nice way Yes. lang. Yes, oo. Para hindi ka lang kamo magsita anay nga duwa kay basi lain man tong pinsar niya kag mag-inaway pa ka. Ma'am ang 32 rooms to sa Alihis, ma'am, may sulod na to, may nasudla na gid man siya. Wala pa kay subong ginakompleto tapa although ang aton personnel Aha. naman naka-ready naman. Mhm. Ang ginaobra subong sang city engineers is ang pagtakod sang power kag water supply. I Kay see. tigin turnover sa aton Action Bright Aha. building pa man lang. Mhm. Di wala pa na mga connection sa tubig, wala Mhm. pa connection sa kuryente. Hindi pa to naton ma-operate until matapos ina sa aton city engineers office. Mhm. So mo nang ila nga first no kag ikaduwa ang mga equipment, ang mga like no clinic equipment abi nga kinanglanon da sa sulod amo pa nang aton man nga ginaasikaso subong. Mhm. Sige. Ma-keep in touch kay mi mo ma'am anytime para sa information sa Bacolod non kag subong man Negrosanon ano. Kabalokan taga Negros Yes. subong outside Bacolod. Happy gid sa nabalaan nga mo ning cases diri sa Bacolod kiti sentro kita gusto man nila mag soroy-soroy di magpamalaklon lapit ng Disyembre ma'am eh. Yes, so kagti of course di sentro ang Bacolod kumbaga Aha. kung ano gani nang balila kung mag-ubo ko no ang Bacolod ginatrangkaso ang Bilog ng Negros. Yeah, because ang kalabanan sa mga taga iba niya mga LGU sa Negros, Aha. they either live or may ara sila balay diri, kakadto may mga paryente or nagaobra di sa Bacolod or kakadto sa mga opisina diri sa Bacolod, nagakadto sa mga establishments diri sa mga commercial establishments sa nasiling mo na kagina, nag-shopping sila diri, Yes, ma'am. Pamalaklon. Mhm. So amo na nga apektado gid syempre ang Negros, the rest of Negros kung magsaka ang cases di sa Bacolod. Aha, sige. With that, ma'am, salamat gid sa mga time. May gabi kag mabuhay You're ka, ma'am. welcome. Yes, ma'am. You're welcome. Thank you, May gabi man. Yes, ma'am. Action Firing Line. City Administrator M. ang mga kaksyon, Juan Kaksyon Oliver, no? Makakisay-kisay ka, no? Sa mga information, bala nga daw makahatag kasanag, kag makahatag gamay nga ligwa sa utok naton nga daw hinablang nalipay kay imo nga baw salamat. Nagjutay-jutay na ang aton sini nga cases kag may mga barangays na nga gindeklara iya nga COVID-free mga kaksyon. Sige, amo ning mga barangay ha, itumod ko sa inyo mga barangay nga ini. Amo ning barangay 2, 4, 5, 6, 7, 9, 11, 12, 14, 15, 17, 18, 19, 22, 23, 24, 25, 26, 30, 31, 34, 36, 37, 38, 41, Barangay Felisa, Montevista, kag Alangilan. 28 inakabiloga ang numbered barangays kuan gid 25 diri ang barangay naman nga dalagko amo ning tatlo ang duwa gid dako gid Felisa kag Alangilan. Ang Montevista medyo gamay-gamay lang ini pero at least may ara sang COVID free na nga mga barangay for 16 days mga duha ka semana gid. Action Firing Line. Sustenihon ta na ha, mga pumuloyo sa Bacolod diri. Sustenihon tani nga mga information or situation naton kay nami gid ni para sa aton sining pangisay-kisay kag malibre kita sa amo sining virus mga kaksyon. Sige, ini nga bahin sa aton sining pagpangalaga dulong sa aton mga kaksyon sang Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man.
Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis. Pagbalik naton karon dugay-dugay, may ara kita sang SAP, matawag kita preparar sa nagamonitor sa buong sang radyo dira ang inyong cellphone itupad nyo na. Kung low bat na hingagaw i-charge na. Kay basi ikaw ang magabutan ko subo nga gabi, may ara naman ko bag-o nga pakulo magluwas sa 500 pesos. Nan, anong gusto nga pakulo gusto nyo? Malis-tulis ako. Action firing line. Hindi, joke lang na. Kag pagbalik naton, ano ning luthangan na nga nagluntad sa barangay 3 diri sa Bacolod man? May isa ginipat tayo kag may mga pilason pa. Dirigid lang sa Action Radio Bacolod Action Firing Line. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:56. Maayong gabi lang sa mga utod naton si Yodge Nolerd na naga-monitor subong sa aton nga pagpangalagad. Si Maria Victoria Lubaton, salamat man. Michael John Season, good evening Golden Boy. Action Brian, happy listening to all Energy Funds Club. Greet ko lang Victorio Hison Jr. sang Deca Homes Kabog naga-monitor gid halin sa Paranaque. Si Nelde Realista Araman, wala sa kapamaligya ho. Ako Maldita, naga-monitor man sa Hong Kong. Inday Blaza. Si Virgie Olpinda, salamat gid sa pag-monitor. Celine Holmes, keep safe dira sa inyo. Melanie Bernas, salamat gid, God bless. Alex Montesa, Arisha Action Bry, kumusta ng update sang RCO 2.0 sa ironing na ang memorandum circular sina ti kong amuna gali hawa naman ang asalan ni Chay sa higadalan at ilaban-laban gina. Piho gina. Carmelo Garingo, good evening Sumbray, always watching live from Takuling, salamat. Energist Ritep Ziravla 164 si Trump nagsala lang ni siya Kwan Gro 264 and 214 na amo nang bag-o subong. Salamat gid ma'am. Thank you gid. Siguro ang mga point ni is 264 gid man ha. Sige mo, salamat gid. 28 Himagbon. Good evening Sumbray, lihog lang ko great family Mahigbon or Maghibon, sorry. Barangay Mansablay, Isabela. Alma Agravante sa Bater, naga-monitor man, daog na naiya si Joe Biden. Merly Gonzaga, maayong gabi Sumbray, monitor lang kami, stay safe, God bless. Tita Maris, Maninay Maris, good evening. Jocelyn Libon Dispoho, Norma Hoylan, good evening Sumbray, monitor lang kami, keep safe and God bless. Marimar, salamat gid, no? Sa bata na siya. Si Maria Coraman, ginliwat niya na. Salamat ma'am, no problem. 264, 214, no? Tilayo na nakatama, taklaro na nakatama sa kay Trump. Erwin, nagamonitor man. Joseph Pacifico, nagamonitor man. Subong sa Barangay Baliwagan, San Enrique. Colonel Gal, may partner. Salamat gid. Duha lang gid na iya kabutang ang gakatabo sa election partner. Kung daog ng daya, kung pierde gin daya. Tuod na ya. Amo gina. Pero kamaturan dati kung siya daog na gid to, no? Next time naman. Tomas, grabe nga net. Tomas Broniola, salamat. Ede Adorio, naga-monitor man. Matapos na si COVID next year, yung gabi lang sa tanan, kabay pa. Donald Malaga, Elizabeth Malaka Gabala, Araman, naga-monitor, God bless. Merly Gonzaga, nami tani si Trump kay Christian. Tamara Fernandez de la Cruz, salamat man, keep safe man. Alan Mula, La Embasibay Aviok, naga-monitor sa Montalban. Budlay Cueva guro ni ay no. Yabis Cueva. Budlay mo ngalan ba? Si Grace Toricha de la Cruz, naga-monitor man sa De la Cruz family sa Binalbagan. Tamara Fernandez de la Cruz, thank you gid Lord. Rizalina Alvarez, Action Brian, always watching and listening here sa Minnesota, USA. God bless and keep safe. Salamat. Okay. Ari naman ang nagapinadala ka negosyo nila ho. Wow, sus ko. Hindi ta na mabasa sang posting nyo sa negosyo.
Dennis Richard Tiboro, mahahaha. Correct na action, Bri. Bantay bala pagtapak sa 2021. Wala tuon na nga pang pihanay. Maagyan ta ulo nyo. Plastic nga politiko niya. Magdao gani biskan sapak, di kasapak. Mga plastic, damo-damo, kilala sina. Ang ibang gani, bugnuhon mo kung magdaog na tulukon ka lang masakit daw. Olive Prado Gargaritano, may gabi action, Bri. Monitor lang kami sa barangay Batuan, La Carlota City. God bless. Ruel Lanawan, si Roma, nagamonitor sa Villamonte. George Gargasira, next year lagaw-lagaw ang mandalaga na sa eleksyon or madalagan sa eleksyon sa aton barangay kag Purok. Ti chance na naton makabalos, hindi ta sila pasudlon sa aton Purok kay may COVID-19 mo no. Ray Jantan Villalo, nagamonitor man. Balya correct ganyan Ma'am Imang. Rose Guevara, araman naga-monitor. Action, Bri, kung mag-endorse so ba sa product, may bayad man na? Yes. Pa-endorse ka, ma'am. Mas may produkto ka da. Carniel Ron Manaay, good evening, Action Brian. Kanay sang hair mo ba? Monitor lang kami. Salamat. Leo Corneja, good evening, Action Bri. Ari na kami. Ga-monitor sa Charito Heights. Action Bri daw, hindi man siguro maka-apekto sa aton ang bagyo. Hindi, layo-layo di sa aton. Ang bali Sir Gani gina. Ang ulan-ulan ni do ka normal, na? Si Roger Sildres naman yan, nag-monitor subong. Manila, live, direko, okay, MGCQ na, traffic action, Bri, salamat, gid. MGCQ na Manila, at may mayo, gid, na? Ray Jantan Villadon, good evening, Sombray, watching from Barangay Purisima, Manapla. Greet lang si Dennis Tiboroma kag ang Energy Fans Club, na? Ophelia Galiro RC. Good evening, Sombray, watching here, Isabella with Jovelyn, Shelian, and Jano RC. Salamat. Colonel Gail, tayan ko na sa Lotto partner ang mga number sang barangay nga nag-COVID. Ay, tuod, 7 tutsok bilog, sir. Ayawan ka man pili. Tuod no, basi pa lang ay, di ko pagkalimti, sir. Dumaog ka, sir, bisan 50 million na, sir, ha? Ari lang ko di, sir, ha? Isa lang da ka. Azucena Cabales Aurelio, nagamonitor man. Veronica Santillan Manukan, good evening, Sombray, watching from Handumanan. Ramona Azero, good evening, Sombrayan, greet ko lang Jocades and Azero family sa barangay 35. Si Maldita, araliwat sa Hong Kong. Ako naman tawag, Sombray. Ang layo mo, nasa Hong Kong ikaw. Stephen Magbanwa, good evening, Sombray, stay negative, not positive, COVID. Yes. Stay positive lang ta sa good life, guro, no? Kag not positive sa COVID. Raydan Velasco sa barangay Handumanan. Pipong, may gabi action, Bri, monitor from Bagsakan, Libertada. Tabiyaw ko lang amon pinalangga nga agot, saysay, kag sa akon papa nga si Joel Flores, dira sa Purok Lunok, Adjabo, barangay Bunga, DSB. Ay, taga Adjabo. Rom Pilinggon, may gabi action, Bri, lihog tamyaw sa Kalawgaw, sa pamilya Kuda. Ari ko sa Taguig City. Ben Buds, good evening, Sombray. I like your book. Thank you, Ged. Buyag. Felix Arsenio, good evening, Sombray. Pero migid kami pamati si Mosa La Carlota, barangay Yubo. Tamyaw lang. Kaya nadula siya. Tamyaw lang. Asawa ko nga si Hips, si Leia. Kagbata ko na si Laser. Kag Kyle Felix Nigalia. Salamat, Ged. Isman Torinia, monitor man. Nonoy Villa, salamat, Gid. Nonoy Villa Fuerte, London. Carniel Ron Manaay, Hayak Sombray, monitor lang kami ni Manaay, salamat. Stay safe, God bless and family and staff. Sige, mapawayway lang ko kadali para may reload ko karon. Pagbalik ko, dabo patabalita nga dapat istoryahan. Last 8:04.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Ryan Borden, Action Firing Line. May gabi lang sa akon sini nga teacher before sa elementary, si Ma'am Roma. Subong si Ma'am Mary Jane Roma. Salamat gid sa natilog pa niya sinipilyedo sang teacher ko sa sang elementary mo. Naga-monitor siya sa Sinimatrion. Si Maninay Maris Subong sa San Carlos City na minaw pod aning orasa, no? Og si Maninoy Marco ahay. Pinta Flores gahapon sa Kuan Action Oliver sa San Carlos. Ay karon di ay 5 man karon. Highlights unta unsa naman nato kay wa may fiesta diha. So, di ta kakantag Pinta Flores. Sige lang, importante, buhi. Action Firing Line. Las 8:09, manamyaw kita dugang, sirimat tinion, si Madam Mesingway, araman ganun nag-monitor man, no? May gina-text na sa aton, di nga makapayom sa aton. Halin sa kay 6858, good evening, Son Brian, bawo gahibi ang simana kon indi mapatyan ang Bacolod kag wala pili bisan ara kapasulod balay. Kung tumbahon ka tapos kagi double gid nga halong tsakto na amo ta mapanugyan ni City Ad kay na porti ka dako bulig ato no. 8053 good evening Son Brian, monitor lang kami dito, tamyaw ko lang Brillantes family sa kay Lola Consing Doria si Tintin niya sang Purok Marang Barangay Mandalagan Bacolod. Salamat. We have 9009 good evening Son Brian, always kami naga-monitor sa imo program. Gabi-gabi kita ko si mo sa FB. Ba, ay idol ka ginamon. Si Alona Kalala sang Panuela, Barangay Amayco, Morsya. Salamat gid sa pagdayaw. Ay kung gabasa, basta ginadayaw ko kay na huya takon. Mambala karong iban to ba? Nagpati man siya. Halin sa kay 4555. Good evening, Sumbray. Wa ay pagani katapos ang COVID. Nagatiruhay pagin ang mga tao. Daw manok lang kabuhi sang tao. Gani man no? Grabe na gid subong sitwasyon.
Halin sa kay 3005. Good evening, Sumbray Monitor lang diri sa Barangay Nagasila, Carlota City Boy, Alacarta City, si Boy Salmoren, Mercy Salmoren, kag si Esther de los Santos, kag si Carlos. Salamat gid. Sinong Simeon Ronquillo dira sa Bago nag-monitor man sa aton sini nga pagpangalaga. Action firing line. Si Day Diding, sinong Jo, sinong Juning, si Nang Nining, si Mama na naga-monitor man. Salamat. Si Kwan gali na nukot gid sa ako, no? Classmate ka man sa elementary, si Merlin Toreno, kag iya sining ba na babes da. Action firing line. Si Nong Alex, no? Kag ang tanan to nga nagkalakitan ko sang didto ko nagligad nga daw kag kahapon, no? Nagsuroy-suroy man tato sa dutang na tawhan ta. Natamyaw ko man of course Action River, ang akon amay nga to na sa biyak nga kabuhen. Action firing line. Last 8:11 na. Sa aton sini nga pagpangalagad, mabunot kami anay ni Action JM, no? Sinimat tinion intruhan ni Action Olivera. Aha. Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaong. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Action firing line. Okay, dali lang sa aton sa matag palamati kay gina-contact naton ang numero nga aton sini nabunot sini nga gabi. Kontaga diin ini siya, no? Arya. Bata pa, no? Bata pa niyo. Hulat-hulat to naton abi. Ang madaog ya sini subong nga gabi 500 pesos. So kon masabat niya ni subong nga gabi, mayo ginitulog niya kay pagkabuwas may 500 siya nga batunon Action Oliver. Nan, amo na kasimple, no? Kaya diri way na duro pamangkot pa, no? May na. The number you have dialed is now unattended. Way gid ga sabat, no? Oo. Ang mga radyo nyo, mga cellphone suda, please paki-check gatawag kami basi naka-silent mode kamo da. Panantawan nyo be? Ara na. May gabi. May gabi. Pasensya gid ha. Akong gapanawag puro ako pa mamangkot kung sino ning sa linya. Linya nga matan sino ngalan mo, sir? RJ. Apelyido? Bintanilio. Edad? 35. Taga diin ka, sir? Taga diin ka? Bacolod. Diin ka sa Bacolod, ang imong exact address? Sa 39. Barangay 39? May ibang kapagin nga address or wala na? Sa lugar ko, si Palay. Si Palay. Kabalo ka nga sugiri ko bisang isa mo pagin ka address abe. Kung masabat mo isa mo ka address di madaog ka di 500 pesos sa akon mo. Ano sa ano kap may gintrahan nga promo wala. May ginpadalhan. May ginpadalhan ka. Barangay Singkang. Barangay Singkang. Kabalo ka sino ka panawag sa imo subong? Why, sir? Why ka? Nan. Maramang ano sa ako nasawa, yakong ipa-intrada. Gapamatik sa Action Radio gali. Gapamati sa ako yan ng sinsya lang gid. Why ko gapamati anong radyo kay adlo-adlo ara ko sa liburan nung intra ko sa ako nasawa ya. Pero ang asawa mo gapamatik sa Action Radio. Mo siya gapamati kung adlaw ako ya kay aragi ko sa liburan kay ako obra gapanglibod ko mga duyan. Tapila ng duyan mo man? Ano nang duyan mo? Inang ano na gani? Ano nang duyan mo? Ikaw na lang hambal be? Ano na siyang tawag sana? Duyan bala sa mga truck ginabalig ako sa mga nablang tracking bala sa mga sentral. Ano na uway o kondo nylon lang? Hindi dahil ginabaligyan sa mga insect man ta, mga ginabaligyan ako sa sentral. Dapila mo na imo ba baligya? Dapila man? 250, 200 depende wala. Di ko adlaw pila bing ginansya. Ang ginansya na lang nito na lang pilang ginansya mo sa isa ka adlaw? Kung nang hindi lang duyan baligya ko kompleto ko mga charger. Fan, cortina, duyan, ano pa na, lighter jack, damo-damo ko, kape, damo lang nalibod dito sa ilate. Akong
magbakwan na lang niya, tiga 2,000 mo na eh. Mabuti mayo ba, no? Oo. 2,000 income mo na o kon imo na ginansya. Income mo ginansya. Pero konsumo, ngayon mo nga, siyempre, ang nakabakal sa imo, hindi man luad-luad mabakal din sa imo. Kasi mo, puraot naman eh. Hindi mo na maguba dayon mo, no? Oo, tinuwid mo yung maguba mo. Kasi nakabakal sa imo, alangan pagkabos, bakal naman sa imo. O, laki naman eh. Tiyan mo na kung kaisa, gabiyahin mo ko tricycle. Tiyan ko nasawa, nagpamati sa inyong station. Sige. Gini-intra yung kon nga. Ko tani, ikaw na lang gini-intra yung kon nga. Amo na, nga ikaw sinsya nga. Ang ako lang gina sa misis ang mga pamati sa inyo. So, hindi ka mapdanay subong? Hindi ka mapdanay? Danay kami, ari pa rin ako sa balay mo. Ara di sa subong stupad mo. Tamiyawa ba yung asawa mo, be? Pasinggita di sa kaisa lang, be? Pasinggita sa kono. Pasinggita ko. Action radio da. Action radio na, action. Sige. Actually, nagdaog. Ano ka, no? Action radio. Sige. Sir, kaya ang ginapamatay na di balita. Ginpapiho kagid ang imo sini nga pili ang imo nga lugar kay kon sumala ka sa lugar mo kanugon sang 500 pesos. So check to na to Barangay Singkang Airport. Congratulations ha. Nagdaog ka 500 pesos kag hambala si Mrs. mo da. Padayon gid siya pamati sa Action Radio ha. Kadlaw-adlaw gid. Ano, bepes ara na si Mrs. mo? Pastorya ko bisiya, be, be. Mrs. No, yes. Sige. Congratulations. Nagdaog ka 500 pesos. Paano ko na makuha ko ng premyo? Ipadala namon sa iyo personal. Padala sa remittance center lang kami ipadala. Wala kami ka face to face kay bawal subong face to face mo. May ngalan ka man di sa amon Sige. Thank you, sir. Pamangko tayo si Mrs. mo be kung kilalay ako, kung kilalay ako, gaan ko sa extra nga load. Itagal kay Sir Lord, di kilalay ko ng April ani mo. Ako. Sino ngalan ko? Ano ngalan niya? Ha? Ano ko? Ako yung manapasahiro kasi sa Action Radio mo. Sige. No problem. Sige. Kapag kayo nakabaton ko, premisi madala na ko radyo sa ako nga namo na. Balon-balon ka dag, bugay pa tunugon mo, Action Radio. Gabiyahe ko yung taxi, ang ATM na yung akong ginapamatihan, si Maria Morena, mo na ginapamatihan ko. Duwagig ko ideya na sa FM kay AM kami. Subong AM ka na. Sige, doon istorya na ilang ta sa Bulkita, no? Sige. Sir RJ Bindanilio, salamat, Ged. Salamat. Congratulations, Simonay. Salamat. Last 8:19. Action Brian Morden. Action Firing Line. Congratulations! Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio. Salamat sa pagsabi. Action Radio. Action Firing Line. Bisan way siya pamati pero paghambal niya palang Action Radio at way na damo gamo Action Oliver, no? Piho na lain lang kon way ni siya pamati, way pagit siya kabalo at sorry gid, no? Congratulations. Amo na kasimple Ari deserving mani magdaog mo kay adlaw man ni pamateo si Manong Saniboy Paladar. Way siya galing padala sang number ready before, no? Sige. Salamat gid sa pag-monitor si Anko Araman. Sige, last 8:19. This time check natin sa Action Eric Magbanwa. Sa report mga kaksyon sining pagpangluthang kaina dira sa Barangay Treso may isa gid nga patay na balang sa likod sini. Naga-monitor man subong gani si Rina ho, no? Tatamyaw lang sa kay nanay ko pani Rebecca Ambong. Salamat gid sa pag-monitor. Sige. Action Brian may gabi diri sa Menlo Tres Talisay. Cardinia Street adlaw may party di wala social distancing. Gatagay kagasing along hasta mag-aga. Mga Talisay PNP wala na mahimo. May number ka Talisay PNP ari ko nagsaylo na. Sinoda chief sa Talisay PNP mismo empleyado ka City Hall bisita nila. Ara. Ginbasa ko lang ng text Salamat gid sa nag-text makabay pa na ka-monitor ang pulis ang Talisay sa Minlo Tres, no?
Minlo 3, Talisay, Cardenia Street, no? Cardenia Street sa siyudad San Talisay. May ara kuno sa shooting deduga pag aga-aga kuno iya. Kasad siya man no binantayanay no. Pero wala gina problema kung ginasugid naton diri para at least ma-aware nato nga aton sini kapulisan kag sila mismo amo ang magapadulong dito no. Naga-monitor man sinit matiniyo ng iban paginaton nga mga utod mga kaksyon while get check it na kaksyon erek. May gabilang sa kay Ceres Chavoso, naga-monitor man, Renz Tuario, no? Renz Tuario, Action Bri, good evening, watching live at Bilia Arctic Condominium, gano'n no? Condominium. Leog lang greet, Barangay Kapitan Edgar Tuario sa Barangay Lalagsal na Castiliana, kag sa wife ko, Rhea Tuario. Abon for kids, si RR, si Aming Princess, kag Zia. Halaman si Shirley Mandati, naga-monitor man, live sa Binondo Metro, Manila. Salamat gid. Shirley Timbrevilla, salamat gid sa number. Jester Bayhorn, thank you gid. Liam Dalompines, salamat man. Okay, good evening Action Bright. Tamiyaw ko lang namon Tatay Turing Estrabon nga nagapamati gid sa imo sa poblasyon Valladolid. Nilma Milyada Rama nagamonitor man. Albert Estrabon, naga-monitor man. Evening, greet lang si Tatay Turing. Gapamati gid sa imo lipay na siya kuno. Sige. Thank you gid ra sinyo. Silnora Castellano, arama naga-monitor man. Ang Esteliano or Castellano family, kag Estilo family, dira naga-monitor man. God bless. Alright. Bings kay Dagumboy, naga-monitor man. Sa Villamonte, shout out lang family Dagumboy, Sitio Sambag, Barangay Manghanoy, na Castiliana, stay safe and God bless you always. Sige. Balikan ko karon ng iba na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Kay check naton sa aksyon Eric Magbanwa sini nga gabi porte man ni natabo dira kay na dali gid lang. Action Eric, good evening. Sarong Brian, may gabi kag report naton gika sa Bacolod City Police Office palalikban pa karon sang station number 2 kun ano gid ang behind kag pinakamadalom nga motibo sining pagluthang sa isa ka residente sang barangay 3 kay nasang agang ang biktima diri sa paglutang napatay gid amo ini si Melchor Chavez 40 anyos nga pumuluyo sa Purok Lubi barangay 3 sining syudad Bacolod. Action na Brian. Now ining biktima nga si Chavez may igo ini sang luthang sa ulo nga ginaligar ang gingamit kalibre 45 base man sa pasiho nga 3 kabilog nga na-recover sa eksena sang insidente. May isa pa diri nga ginaligar na sa lapat sang paglutang sang suspect. Amo ini si Lordy Haropiti pumuloyo ini sang barangay 34 nga ara man dira natabuan sa sulod sang balay ni Chavez sang matabo ining paglutang sang isa ka persona nga ginreport isa ini kalalaki nga naga-soksok ini sang jacket kag naka-camouflage sang dilargo action na Brian naka-bonnet ini kag nakakalo no nga suno sa mga nakasaksi kahina sa interview ni Police Captain Leo Estopa ang hepe sa station number 2 nga girayon ini nagpalagyo pagwa sa eskinita sang puloy-an ni Melchor Chavez kag nagsakay sa isa ka ginaligar van nga salakyan action na Brian. Nausuno sa kay Estopa nga gin background check nila ini si Melchor Chavez wala man ini sang mga previous case or wala man ini sang kaso kag hindi man ini sa actually gigadi involvado sa drugs according sa kay Captain Estopa. Sayman si Lordy Haropiti away man ini sa sang record nga drugs dira sa area sang police station number 2. So mo ni karon ang ginapaligban pa sa ato sini nga kapulisan kag may actually may duha na sila ka mga testigo nga ara karon sa ila sini nga paghinakop kag padayon ang tawag nga tactical interrogation kay base ang ining duha nga ginaligar ara mangani kuno natabuan sa paglutang sa sining suspetsado base makahatag sang pangalan or if not description mo lang dugang sining persona nga naglutang sa sining Melchor Chavez. Ang mga pasuni gani ang suspect gani kuno action Brian ara mangani kuno sa sulod sang balay sa matabang insidente kag may mga pasuni man nga ang ining suspetsado gulpe lang nag-abot kag nagsulod
puloyan ni Mr. Chavez nga amo ini ang biktima sang pagluthang kaina sang aga dira sa may area sang barangay 3 sining syudad sang Bacolod Action na Brian. Pamatian ta ang porsyon sang palayag sang hepe sang police station number 2 sa ato sinikay ng interview right after nga natabo ang ining insidente. Initial investigation naton, ang ato na victim diri sa shooting incident, identified naton nga si Melchor Chavez, 40 years old ang pangilaron, residente sa Purok Lubing, Barangay 3, Bacolod City. Eric. Okay, ang igo na sir? Maigo na sa action Eric sa iyang ulo, Eric na ito masagpigmin ng action Eric kung pila kay undergo pa ni action Eric. Anong initial investigation sir? Initial investigation, action Eric, dahil nangyari na sila sa sunod balay nila, action Eric. Pero po sa action Eric, sa taga-Jeriman, sa sinalim na naging tiro na siya action Eric. Sa base man sa itong pag-investigar, ang armado sa pagkatapos ng tiro na pagdalaga ni General Action Eric, dahil sa isa ka van. Ano man kita sa mga description sa dinapoy ka natin sa aton nga kontrol Action Eric. May isa pa yung nga pirason si alias Intong? Action Eric, nangyari kitang na detalyeman sa isa ka wounded. Action Eric, nga naman sa buong sa Corazon Locsin na di kilala nato na si Lord Dave Rubin sa Barangay 34, Bacolod City. Taga dili sa sir? Taga Barangay 34. Okay. Sinang question sir initial? Sa may kamot Action Eric sa left side na yon. Kamot. Okay. Upol siya pa ni Sir Quintero? Sir? Upol siya ni Chavez Quintero? Ako, di nga siya, punta doon sila kay naggabay sila sa stasyon niya, motovag ginagaw kita responding nasa labatan sa sir. Pero punta sila dito sa among balay. Gaano po sila sir? Kaya matay ko may isa pa yung isa nga nakapanagyo, si Marlon Julian. Sino niya sir? May ara nakakanakuha na yung Action Eric nga ara naman sa aton nga custody para sa pamangkot Action Eric kag nagkooperar man sila ara sa buong sa police station na aton Action Eric. Amo ni si Marlon Julian? Si alias Marlon, may ginikuha pag ito rin na isa Action Eric, maliduhat sila ang aton naging kuha Action Eric. Okay. Ang isa ni siya mo ni si alias Julian? Yes, Action Eric. Okay. Ano ang motibo sa man establish ni sir? Kasi bullying Action Eric, makatagin kita sang may personal grudges ni. Kaya kadamog isang bala, ganing nagkalausik Action Eric, possible kasi may drug related man ni Action Eric. Ano background ni Intong sir, kag ni Chavez ni sir? So far, ang kaintong, wala pa kami ka-check sa background na Action Eric. Ang iyan ni Melchor Chavez, ang iyan tatay Action Eric, ang mula niya ang may record ni Samon. Last time, pinakasurrender ni Action Eric. Sa Oplan Tukhang? Yes, Action Eric. Pero ang victim ni Action Eric, wala tani record ni siya. Ika-check natin. Okay. Sino nga may ni siya sa Melchor, sir? Ano, sir? Sino nga may ni Melchor ni? Dalagi lang. Chavez? Yes, sir. Amo ni siya nga may ni Melchor nga may nagaragagi Tukhang sa inyo na surrender? Yes, Action Eric. Dahil sa una na din yan nga balay, ginahay mo na di boarding house man. Kaya mo na si ating na di ang dumala, hindi na ang yamata sa kapot. Amo niya ang nagbulong sa Matia Action Eric. Kaya na yung mga borders sila sa amon area. Okay. Kung sila yung sir kang tuyo, yes, sir kang tuyo, sir. Sir? Ang target sa suspect si Melchor man lang? According na sila, Action Eric, si Melchor ang subject siguro ni or ang target isang aton nga suspect ni Action Eric. Isa man ang suspect siya nga nasulod sa balay. Ano man, nasulod ni sa balay siya na suspect? Ako na, Action Eric. Nasulod ni sa balay siya na suspect ang nagpaniro? According sa mga witnesses sa Action Eric, nagambal nga nagsulod sa balay, kagang iban man nga nakuha man nato nga ara, mismo sa sulod balay man Action Eric. Kaya mo na ba? Kasi nakuha nila ito ng ibang persona, possible nga makilala ni Manila Action Eric kung sino ni ang
suspect niya, Eric. Action Brian, porso sa palayagan ni Police Captain Leo Estopa. So kinatao-tao pa nila karon ay ang pag-isikit mula sang kalang manera sa pagtiro kay Chavez as if daw may kainit kibla. Do basip danay man sa sulod ni naglinalisay to sulod to. Amo pa lang establish sa police naton kay may duwa subong ara sila custody nga posible pa siya mo ni makahatag sang klaro or makahatag kasanagan sa investigasyon nga ginahimo sang police naton. Action Brian kay amo nang ambal ni Estopa nga si Chavez niya Melchor nga napatay nito way man isang background sa drugs. Magluwas sa kamayaya nga si ating Chavez nga ginreport ni nagagi niya tukhang sa police station number 2 Action Brian. Ining nasalabat niya nga si Lordy Harobiti wala man ni actually angot sa drugs pero galing kiti ang pamangkot bala nga rata siya sa sinang lugar na taga Barangay 34 siya. Gani ba, no? Tama na bla, Action Brian, ang mga pasuni gani dito pro ginataw-taol pa ni Captain Estopa nga base ko no, base ka suyop-suyop pala da. Agoy. Base ko nagkasukos-sukos. So ako pa ang diskubrihon ni Captain Estopa. Di siyempre, mano man kada taga Barangay 3 sa tao 34 ara ka sa Barangay 3 ano kada galibod kay mo ya ginamos nga. Gani man. Sa bagay ni sila gani ko mga trisika driver man ni Action Brian mo. Tama na bla kati base ko no may base may naglalisay. Base may ara dito tawag nga lansihan na transaction. Asus. Amo pa lagi nataw-taw ni Captain Leo Estopa Action Brian. No, pero ang subo ni galing kay ti patay gini si Juan Chavez si Action Brian Melchor. Amo pa niyang daw ay kalabot-labot Action Direct? Hindi, amo gini siyang target. Target gini. Target gini. Ini wala kalabot-labot nga na sa labat sa bala mo niya si Juan si Mr. Lordy Harobiti Action Brian. Okay ho. Muna siya naigoy sa kamot. According kay Captain Estopa na sa labat lang ni siya, no? Pero ang target siya sa suspekto ya. Amo niya si Melchor Chavez kasi kita mong igoy ay ulo kay Action Brian. Galing kay matingala kano di van man ang mga suspects, no? Oo, may ban ko mga puti ko ito sa kyan tulong kulor. Halika wala plate number, Action Brian. Kagalante nga mga suspitsado ay. Pagka-isog ita. Isog si Pablo Brody-Light. Nuras to, mga gingampot las 12. Di magambal ka bala Barangay 3, medyo damo na da pamalay, ti paano kada kung hindi ka isog-isog, di na din ka malusot ka magdalagan, tudo da. Kumbaga, ano ko na sa lugar, kasi matalang ka pagwa. Matalang ka gid, Action Direct. Kaya yung kagagmay to sa mga eskinita, kay na mo. Sa video ni Action Alvin Blakay na. Nakasolo-survey na ni sila sa lugar da. Laban Action Brian siguro kasi ang pagwa ni sa suspect no kapos na bla nagdagundago na sa unahan gali may ginastan pa maputing kaban amo ning survey ang gisakya sa papalagyo ya right after ka natiruhan niya ka napataya ini si Melchor Chavez Action Brian no? So lang tama tali ko anong resulta sa investigasyon sa pusat-pusat sining duha nara sa mo sa custody nila hopefully makahatag ini sang kasanagan kag klaro kung ano gid ang motibo behind sini sa paglutang ka pagpatay kay Melchor Chavez gamit ang kalibre 45. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP oras sa balita una sa aksyon. Action Eric Pagpanan nag-report sa Bacolod. Action Radio. Action Firing Line. Amo na ning problema ta sa COVID-19 pero may mo panigyapon nga managkalahinabo. Abi mga buhi tanay bisubo nga para mapabangon ang aton sin ekonomiya be. Paano ta mapauswag aton sining pungsod kag Bacolod kag Negros kag paano ka income? Ganiti kon lansihanay sa droga ti income manigyapon action Oliver na. Action Firing Line. Basta pa rin ang ilaya nga diskarte kag part sa ila sining nga improvement subong halin sa pag-down naton sa COVID-19 ang negosyo nila ti drugs. May nga bilang kay Police Major Romeo Vargas ang Himamaylan City PNP. Habalya pa tawgi ko na mi. Salamat gid sir sa pag-monitor dra sa imo sining nga lugar. Las 8:34 pagbalik naton dugay-dugay. Dalag ko nga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ako si Dr. Faye Abigail Fortich. May gabilang sa kay Red Stuario again, nagalantaw, nabasa ko na, no? May ara siya tamyaw subongo si Condominium. Tatay Rene De Leon, Nanay Angging, Choi Polion, Baltazar, kag Chay Potot, kag si Bilas Joven Panes. Romy Agsam sa Japan, kasakit ko nung ulo yato kay Portik Bugnaw. Melanie Junio, good evening Sobray, shout out lang da Barangay 3 sa KitKat Boarding House Purok Kamunsel. Salamat. Alex Montesa, congratulations.
Ophelia Galero Arce. Action Bray, kandi greet gali sila ni Engineer Felix Villatura with RJ Itom and Agapito Silver Dragon. Gamon ni Torgid Subong, ara na hala na ko, ula na ko utang ha. Greet ko na kamo. Utangay gili ng ilan. Sadya, no? Liberty Beniten Obaldo, nagamonitor man sa bakya sa Mansilingan. Teresita Dayunot Araman. Donald Malaga again, nagamonitor si Mama Cominda Tilangkoy Gamay Permi na siya pamati si mga action Brian. Salamat gid. Jose Mongcal Torilla, Joel Aligato Himenea, good PM Action Bray watching from Cityville. CP. Ang CP niya amo na Barangay Estefania. Salamat gid. Jovelyn Batislaong nagamonitor man. Joel nabasa ko na. Liam Dalompines. Good evening, Brian. Nag-assign in your video. Ano man? Okay. RJ Flores Lara, good evening. So, Brian, monitor lang ko diri mga diri hi dira mga trolls. May ginapangita sa mga trolls. Bert Hirapusco Caraballo, good evening. Action Bray, monitor kami dia. Hotuda, Handumanan, Bacolod. Jerry Hilogo, Action Bray, watching live, Barangay 3, Hinigaran. Sige. Ang ibang doon nabasa ko na nila, halos. Alright. Sige, balikan ta ka ba ito gaya, ha? Dira lang ka mo, di mag-idog, ha? Kaya damo pa ta balita pagbalik ta. Last 8:37. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo.
ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sansan ang mga kaintangan. Responsable at ang balita Kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang
radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Brian Borden, Action Firing Line. Antes kay Action Marlon, hinabiya may gabi lang kay Tere Simpron Yong, si Vida Abaw, Christian Roa. Naga-monitor man si Rimat Tinion. Ay naga-monitor man si gina-monitor man or naga-monitor man ang mga utod naton like dito ding tamyaw kay naman. Sa kadamoon. Ariyo. Naga-monitor man si Nanay ugangan niya, Nanay Vilma Lumaktaw Polana. Madamo gid nga salamat. Sige, salamat gid sa pag-monitor. Halin sa kay 338, good evening Action Bri, kabay pang sa December ang NEGOC, totally COVID-free na, no? God's willing in all nations. Gani man, kabay pa. Halin sa kay halin sa kay 233, Action Bri, good evening. Tani ako man magabutan, hulat lang ko. God bless sa tanan nga taga-Action Radio. Sige. Kabalo ka ginaraffle na siya mo, na? Ginaraffle na siya. Good evening, Action Bri. Mangkot lang ko pila plite, subong, magalion, halin sa Libertad man. Mawala gid ko ideya ba? Pasensya gid. Good evening, diri sa Porok, Mulavi. Tamyaw ko si Toto Manot Patubo. Mayong pagpamati gid. Las 8:46 sa aton sini nga pagpangalagan. Kuanta mga dalag ko nga balita with Action Marlon Hinavia, Kapitolyo Provincial. Action Mar, mayad nga gabi. Action na Bray, mayong gabi, medyo makadulogin hawa na ligawa ang mga watchers dara sa bahin sang Doña Corazon Locsin na Montelibano Memorial Regional Hospital. Bangod ng kahugpong dari ang mga alkalde sang munisipalidad sang Negros Occidental. Parang amut-amutan or buligan ining pag-arkila sang ginatawag nga halfway house ining balay nga pwede nila sila matiniran samtang nagabantay sila sumbaray sa ila sila nga pasyente dara sa among hospital. Ang latest nga sa mga gabi si Don Salvador Benedicto Mayor Marcelin de la Cruz nagpabalawak sumbray nga isa man siya sang nag-usisa or nag-inspection sang kahimtangan sang siring mga hospital watchers. Kamanti ang DSD Aksumbray is nabilong sa munisipyo. So isa lamang ang Don Salvador Benedicto sa nag-commit sa siring pagahugpong sang tanan siring mga munisipalidad sa Negros Occidental. Now, ang matabo si Action Bray kundi una nga nag-take initiative si Tubuso Mayor Richard Hauhuco. Sang amo to nga time, bali ang ginarkilahan nga balay ni Hauhuco sa ato sa digaring interview sa iya personal nga kwarta mo. Gani. Oo. Ang ma-accommodate pa lang to ya tub-tub 16 ka mga tawo. Now, ang ining balay ni arada sa 6th Street Lacson bala. Dara sa Lagon pabukid ka may bangga da. Mga pila lang ka metros ang kalayon halin sa Lacson Highway. Sa tuo nga portion may iskinita Action Bray dara ka maagi. Kag lapit lang ay mo sa nga Lacton dara na nahamtang ang ining balay nga ginarkilahan una sa Tubuso kag sang ulihi nagisugot ang sumbray ang grupo sa mga alkalde sang munisipyo nga LMP ang maarkila na mabulig. Ang una ang banwasang Tubuso sa nasalintara ang nag-arkila kay ginpamangkot ko kay Mayor Hauhuco kung anong plastada sa arkilahanay. Man may agreement sila sumbray ginpermahan mo. Ining agreement implemented ini umpisa subong nga adlaw. Kagin timing nila sumbray sa tuwag nga Negros Day. Bilang temprano nila ini nga pulo pamaskwa sa mga residente or mga constituents nila Action na Bray. O kalin sa saning hugada mga munisipyo pa lang ni.
kundi ang Negros Occidental may 19 ka mga munisipalidad. Aha. Bali 17 na ang nagkumbet nga maghugpong or mag-intra sa sining inisyatibo. Pero LMP nga Pundo Aksumbray. Aha. Nga ang LMP, tigil pamunuan na ni Valladolid na Mayor Bibot Miravalles. Si Mayor Miravalles kahapon, upod kay Mayor Hauhoko, una nga nag-inspeksyon sa siring balay nga Alarkilahan Akson na Bray. Aha. Ang subong adlaw, nagpupod man inspection, latip na ang sitwasyon sa mga hospital watchers, si DSB Mayor Marcelin de la Cruz. So matabo sa rin, bali mabutang Aksumbray sang help desk ang LMP, ang League of Municipalities of the Philippines, dara sa may Gua or sa lapit lang sang Doña Corazon Locan Hospital. Kaya amo na sa Aksumbray ang una gid kakatuan sang hospital watchers para magkaparehistro sa. O sa lingon nga hindi lang Aksumbray ora mismo makadto ka lang to sa balay nga hindi ka mag-agi sa proseso. Parehistro sila anay. Di pwede gali nga kadto ka lang to ka matulog recta action mar, no? Mahambal kami nga watchers ko po. Aha. Sang pasyente nga taga prosabi taga Don Salvador ako. May pasyente ko matiner ko di anay. Hindi pwede. Bagi sa proseso, maparehistro sila anay, hatagan sila Aksumbray sang watchers pass nga kay LMP, gagamo na sa serving ID. Antes sila kadto dito sila nga pag-tiniran nga balay. Walking distance lang na, hindi kayo man na malayo alin sa bahin sa nga Doña Corazon Locan Montelibano Memorial Regional Hospital. Ang sarang nga makabudate mga 60 tub 70 ka mga tawo. Bisan diin ka lang halin sa 17 ka mga banwa action mar, no? Bisan diin taga diin ka tingom na da. Yes. Muna sang plastada. Kag kundi sa bahin sang Tubuso to, sa Tubuso Sumbay, size lang to pwede makabudate mo. Kung maganang hugtong na ang karang nga banwa or munisipalidad, pwede maka-accommodate na sang 60 to 70 person. So pro sige patuyang kay Hauhoko gyapon personally. Sige gyapon. Okay, sige. So maupod na lang ang Tubuso sa saring plastada action baray. Kaya gin survey nila gali before sila naka-decide. Gin survey nila sa bulig man sa grupo sang Tagalasal. Gin survey nila kung pila ang kada adlaw nga mga hospital watchers ang naga-standby or apektado sa siring no watchers policy sang hospital. So ang figures sa mga 50 dira sa mga 50 ka mga tao. So mo nga decide sila nga ang pwede makabudate 60 to 70. So, may kuno na sa may social distancing na siya. Okay. Kung magtulog sila Aksumbray. Nakita ko sang send ni Mayor de la Cruz ang Laragway Aksumbray nga sang kalulugan. Katahom daw miyara sang double deck prote lakang-lakang. May social distancing yun niya. Amo nang nga iga-implementar. So subong siguro nga di Aksumbray mayara ang matamat na nga naga-proseso para nga makatinir ka mati subong din start sa implementation mo sang ilang sa ginpermahan nga agreement. So mabalaan tani boss ano to ko lang idea kung di nila ginpahamta ang ginatawag nga help desk wala. Nga may tawod ang LMP nga mag-accommodate sa hospital watchers nga luyag magteder sa saring ginargilahan sa LMP nga halfway house. Mayo gid dako gid bulig. Yari si Mayor Hauhoko.
Yes, amo nang ginbisita kaghapon namon ni Mayor Bebot, no? Aton presidente sa LMP di sa Negros. Supportive man ang aton mga upod nga mga municipal mayor. Most likely supportive man ang aton mga upod nga mga city mayors, no? Sa Negros. So amo na nga at least na mas dako-dako na ni siya kag maka-cater naman. Most probably kinakita namon da with amon nga pag-survey upod ang University of St. Lasal ara sila sa mga 50 taon mo. So ato karon nga location, most probably makapasulod man kita 60 to 70 nga maayo pa ang distancing nila sa katulugay. Gapaubra pa kami watchers pass, no, daw may ID sila. May mabutang kami contact person or kind of a help desk lapit sa hospital para ang mga watchers dito sila ma-register kag dito sila mahatagan na ID, no? Sakto pod nga nagasilibrar kita karon sa 5 de Nobyembre amo ning aton nga bulig, gamay nga bulig sa aton nga mga kasimanwa nga halin pa sa Lagyo sitio sa Negros Occidental. So nagsumaray ang statement sa ato sa interview kay Mayor Richard Hauhoko. Ang kapamangkot, may nagpamangkot ang sumalaki na kamiya nga nagapuli sa syudad. Ang syudad nga mga alkalde nagsapol man nagsubray kag desisyonan pa nila kung bala maupod man sila sa saling plano. Kay daw damo, siyempre damo man na di taga cities man eh. Gani man. So balang ka na siguro ang sumaray buwas oras sa masunod nga adlaw. Ang ka-aksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hanawaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. May nga tikang inimo karon sa mga mayors naton, mga alkalde naton sa mga kabanwahanan. Sila kaluluoy sa mga utod ta nga ara sa kilid sandalan. Ulan, init, tunog, stress, lapyo, tanan nga problema daw gintaklob sila Action Oliver. Daw ginpabayan sila yasang kamatuuran lang nga, ay grabe mo. Bot diin ang tagipusoon ni Dr. Julius Drilon. Hindi giniya makatawo nga abilidad. Action Firing Line. Hambalon ta health protocol. Pero ti ko mag health protocol, giman amon ta gini mga utod ta. Basi may mga iban pagid guro nga pwede mahimo da. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balita. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga
istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Gina-endorso naman sa inyo mga aksyon. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Main Ladures are nice dira sa Escalante or from Escalante. Happy birthday gid ano. So why ko na greet mga aksyon, pasensyang iban, pabosya na to na. Upod sa bugos nga puwersa sa Aksyon Radio News Team. Standby sa Action Night Patrol karon dugadugaya. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid maghilibati tabuas sa mamangyapon nga estasyon kag oras sa una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Good night. God bless.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.